Ang lamig na ng umaga ay nagpaparamdam na nalalapit na ang panahon. Pasko na at kay saya. Sa mga batang may pangarap, ang banal na pangalan. Sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa atin nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Gusto ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Musika. Kay
sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Grupo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka mainit kag malipayon nga pagpanamyaw sang bagong adlaw. Adlaw nga ginbugay sa aton sang Ginoo agud magpadayon sa iya paghigugma. Sa sining nga adlaw aton kinasaulog ang kapiyastahan ni Santa Teresa de Jesus, Birhen kag doktor sang simbahan. Kasubong sang isa ka usa nga ginahidlaw sa nagailig nga tubi sa busay, sa amo man nga bagay ang akon kalag, ginahidlaw sa imo o Ginoo. Ang akon kalag na uhaw sa Dios nga buhi. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, imo ginpadala si Santa Teresa nga natuytoyan sang imo espiritu sa pagpakilala sa imo Santa Iglesia sang dalan sang pagkahimpit nga Kristohanon. Itugot nga magkabuhi kami suno sa iya langitnon nga pagtulunan kag padabdaba sa amon ang handom sang matuod nga pagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 12 bersikulo 8 tubtob 12. Si Jesus nagsiling, "Nagasiling ako sa inyo, ang magkilala sa akon sa atubangan sa mga tao, pagkakilalahon man sang anak sang tao sa atubangan sa mga anghel sang Diyos. Kag ang magpanghiwala sa akon sa atubangan sa mga tao, ipanghiwala man sa atubangan sa mga anghel sang Diyos. Pagapatawaron ang bisan sino nga magahambal batok sa anak sang tao, pero hindi pagpatawaron ang magpasipala batok sa Espiritu Santo. Kag kundalhon nila kamo sa tubangan sa mga sinagoga, mga pangulo kag mga gamhanan, hindi kamo magpalibog kung paano ninyo tabangan ang inyo kaugalingon o kung ano ang inyo isiling. Kaya ang Espiritu Santo magatudlo sa inyo sa sinagation sang dapat ninyo isiling." Mga utod kagabihan para sa aton pagpamalandong kita pag-aupdahan ni Seminarian John Kevin Navarro, Pre-Deacon sang Diocese sang Bacolod. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Kevin. Maayong aga sa tanan, kag sa tanan nga tagpalamati sa sini nga programa, kag mayong aga man sa imo, Sister Ninya. Sama sa mi kung istoryahan gani naton ang parte sa Dios, nagalain ang aton nga mood. Kung sa ordinaryo nga istorya, damo kita hambal, pero kung parte na sa Dios, hindi natakabalo maghambal. Kag kung kaisa, kung makahambal ka parte sa Dios, suyaan ka pa kaghambalan nga Diyos no na sa imo ba? Pero paano bala makilala ang Dios? Ano ang Dios para sa imo? Gapati ka pa bala nga may Dios? Ini nga mga pamangkot ang gid sa aton na Ebanghelos subong si Jesus padayon nga ginahanda ang iya mga gintutunan sa mga mag-aabot nga panghangkat, kag siya liwat naghatag naman sa mga bagay nga dapat naton tandaan, agod nga mas mangin makilala pagid naton siya. Una, mangintampad kay Jesus. Sa aton ebanghelyo, si Jesus nagsiling, ang tagsa niya kagintutunan nga dapat siya kilalahon gid sa atubangan sa mga tawo, para sila kilalahon man sa atubang sang anghel sang Dios. Kag kung sino ang magpangingwala sa iya sa atubang sang tawo, siya igapangingwala man ni Jesus sa atubang sa mga anghel sang Dios. Paagi sini, si Jesus naghatag sang mensahe nga dapat mangintampad kita sa iya. Ano ang pagkatampad?
amo ang kilalahon siya permi. Perhaps God wants also our loyalty other than knowing Him. Madamo sa aton subong ang gahambal nga kilala ang Dios, pero ang subo wala sa buhat. Ang matuod nga gintutunan ni Jesus, amo nga nagakilala sa iya, kag subong man nagahimo sang maayo. Rason nga sa aton paghimo sang maayo, indi ta makapanginwala sa Dios. Sa tagsa ka indi maayo naton nga ginahimo, wala kita nagakilala sa Dios. Tungod kay handom ya pirmi sang Dios ang kaayuhan naton. Wala pulos ang maghambal kilala mo ang Dios pero wala sa buhat. Kay ang matuod kung kilala mo kag nagakilala ka sang Dios, dapat ginaupdan ini sang maayo nga buhat. Amo na gani nga mayara kita pirmi nga linya ginahambal, may Dios gid ang kalibutan. Ikadua, kilalaho ng Espiritu Santo. Si Jesus liwat nagsiling, ang bisan sino nga maghambal batok sa anak, sang tawo, mapatawad. Pero ang bisan sino nga maghambal batok sa Espiritu Santo, hindi mapatawad. Ano ayhan ang kahulugan sini? Jesus means that if we continually resist the promptings of the Holy Spirit, we will end up hardening our hearts to an extent that we are closed even to receive forgiveness. Ang Espiritu Santo amo ang aton giya. Siya ang nagahutik sa aton kung ano ang maayo kag nagakadapat himuon. To sin against Holy Spirit is to go against truth itself. Sa aton nga pagpamatok sa Espiritu Santo, aton ginakontra ang kamatuoran. Kamatuoran nga sama-sami makita naton kay Jesus. Paagi sini aton makita nga sa gihapon ang Espiritu Santo giya naton padulong kay Jesus. Amo na nga hindi kita dapat magpakamalaot sini. Tungod kay sa padayon naton nga pagpakamalaot sini, sarang ini nga magsira sang aton tagipusoon agud kilalahon pagid ang Dios. Sa katapusan, ginaagda ni Jesus nga mangin maisog sa anuman nga sitwasyon kag ngaa. Tungod kay ang Espiritu Santo magatudlo sa inyo sa tion nga kun kita hukman sang aton mga kaaway, kag ang Espiritu Santo magatudlo kung anong dapat ihambal. Pero paano bala makilala ang Dios? Ano ang Dios para sa imo? Gapati ka bala nga may Dios? Makilala tang Dios kung kita yara pirmi sa kaayo kagamaturan. Dugang pa, ang Dios nagatudlo sa aton nga magmaisog basta yara kita sa kaayuhan kag kamaturan. Tungod kay siya magadala sang iya Espiritu Santo sa pagpangapin sa aton. Diri aton mahibaluan nga ang Dios tuod kag buhi. Amen. Madamo gid nga salamat Brother Kevin sa imo kaalwan sa pagpaambit diri sa ang imo tiyempo kag sang imo man nga refleksyon nahanungod sa aton nga ebanghelyo sa sini nga adlaw. Salamat sa pagpadalom sang mensahe sini kag sa pagtuytoy sa amon paagi sa imo nga refleksyon. Hasta sa madason nga Sabado, Brother Kevin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan.
Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Kagaron sa ato sa Christmas countdown, 71 diyas lang nabilin antes maabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta na kamo? Good morning sa aton mga tamate. Welcome. Dali pagpalagad sa patutunan Bombo Report sa first edition. Sabadong edisyon sa patutunan petsa 15 sa bulan sa Oktubre 3 Sabado sa ikatapulong bulan tuwing 2022. Aton good morning, welcome. Aton mga suki, aton mga tagpalamati. Aton sa mga kabombo sa kabusan ng 61 ka mga kabarangayan sulad sa Bacol, mga suki naton sa mababa na kasulad sa kabugusan sa aton siling probinsya. Of course, sa mga nakatutok na karon live sa aton sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nagabahan sa Pilipinas, di mas nagabahan sa kalibutan, ilan na karon makitaan, mabatian natin mo palagan sinigagasa yung patuntunan Bombo Report sa first edition. Ay mga guard of duty natin sa mga pribado kung publikong hospital, mga kapulasan natin, membro sang BIPAT, mga barangay tanod natin, nga pa karon nagalagulag sa tagsan nila kay may rehab responsibility. Of course, kamusta na aton nga mga sunderas, volunteer sa aton nga mga merkado sila nga Sabado, bati aga pa, tagsa na aton manugbakal ya sa aton Burgos, kag Libertad Public Market. Sumama na sa mga driver aton darang aga pa naman nagabulog tawa, prepara naman himos, balik pasada, balik biya siling adlaw ya sang Sabado. Apisar nga wala sang klase, wala sang trabaho sa pilaya ka mga pampubliko o pila ka mga pribado nga mga kumbuyahan. Of course, sa aton magkaroon niya mga nagabulog taman daraw nga mga kuano nga mga utod naton nga aga pa man may transaksyon, aga pa may kanatuan, aga pa may padulungan niya nga mga hilikoton sining adlaw sa Sabado. Welcome na din magpalagad sa patutunan Bombo Report sa first edition. Mga nagprepare naton nga mag-ersisyo, magsumba, mag-walking, mag-jogging, mag-cycling dira sa diya daw sa Sabado. Masamta nag-imos kung nagpulo pa init. Ari na kami magdulong sa inyo sa mga nagpano labas ka mga mga pinaka-latest nga mga report, mga balita nga aton gabutan mo singaga pagpalagad siya patutunan Bombo Report sa first edition. Una ka tayo sa aton sa mga nagapaunayang mga balita lokal, probinsya sa Negros Oriental, hugot na karoon nga magabantay. Matapos sa hinmando ni Governor Lacson, ang pagdumili pagsulod sa probinsya sa mga buhi nga baboy, karne sang baboy, of course mga pork products, gikan niya sa Gimaras, kag Isla sang Panay, kasunod nga may ara sang isa ka suspected ESF case dito iya sa may Uton, Iloilo. Samtang dugamagay nato niya mga balita lokal ang si DSWD Regional Director Carmelo Nochete nagapagawa-sang payag kapon nga nagaklaro karon sining singgitan to sa mga media sa telikdan nga adlaw atong pamalabagan nga makasulod ya sa evacuation center sa nga mga civilian ba lang nag-evacuate kasunod sa paglinaway sa militar kag NPA dito sa siyudad sa Mamaylan. So may paghatag diri si DSWD Region 6 Director Carmelo Nochete nga wala ko ginadumilian ng media nga mag-interview sa mga evacuees. Samtang dugang pagin nato niya nga mga balita lokal, ang ibalaon tamang karon sining kagano koy kamusta unta bodasigo. Tunga na lang sa bulan 15 días na makabinan, magaselebrar magatiasing kalagalag. Kamusta ang presyoana isang lahing? Presyoana isang kalamay kay pilit sa aton sining mga merkado. May balon na korona para mabalanta kung may pagsaka gid man sa pag-abot sa aton selebrasyon sa kalagalag o konfiesta minatay. Kung ko si balon ta man pinakalites buaga pa desto baka mismo sa aton studio isa ka lalaki ang nabungguan sa isa man niya kasalakyan. May balon ta karon sa pinakalites man nga report ni Bombo Carla May Defensor. Samtang sa aton sila mga nagapaunay ang mga balita nasyonal, mga balita natin yung sa palibot sang pungsod, ang 25.8 bilyones pesos nga proposed budget sa Department of Labor and Employment
sa masunod nga tuig ang aprobado na karon sa Senate Finance Subcommittee. Kag dugang paginaton nga balita, National Pilipinas nakuha karon ika-20 nga pwesto bilang most generous country. Iniya base iya sa listahan sa Charity Aid Foundation. Bla mga pantry bla during sa nga pandemic bla ang tagtagana ito sa libre nga mga pagkaon. Inadala kita ara kita sa number 20 ano sa 119 ka nasyon sa pungsod bilang most generous country mga kabanan. Kag sa ato sini balita gikan sa luwas 5 patay sa isa naman ka shooting spree dito sa North Carolina. Sospetsado na tigayon nga maristar sa nga mga kapulisan. Muna mga balita aton may balita aton kapatang balita aton nga hibalo na siningaga pagpanagan siya pratuntunan Bombo Report sa first edition. 28 minutos na nakalikid yung stock na alas 4 sa nga agatis sa aton kuhaon ng mga balita report sa patrola. Agapay ba isa na mga kabikular sa kang luntad distawangan mismo sa aton studio Kag pinapagayad ka mga balita, dito iya sa may banawasan nga Calatrava o Escalante, may nadakpan nga duwag ka mga wanted, may mga edad na rin po wanted sa kaso tunong kidnapping kag illegal detention. Dari kita na yung mga kapinano, angot siya rin ginabantayan nato, ginakabalakaan naman nato mla, ining African Swine Fever, o kung ESF pa, kahit ikaw na duman, malawig-lawig na, sobra na duwag tuwig, nga kita diya sa probinsya sa Negros Occidental ang ESF free na matapos nga una nga nagkontaminar ining African Swine Fever dito sa Makasapatan, dito iya sa Luzon, tapos dito sa area sa Visayas, pero kita dili nga pabilin nga African kon ESF free nga mo ni ang aton nga probinsya nga nagtukod gani sa provincial ESF task force para bantayan ining mga karnis baboy nasulod din sa atong probinsya, particularmente ni mga halin dito sa area sang Luzon. Sa tanalikdan ng adlaw sa itong talikdan ng Huwebes, dito iya sa may sudad sang Iloilo, may isa ka suspected nga kaso sang African Swine Fever kon ESF mga kabinan. Nga mo ning rason kung nga agapon si Governor Renyo Bonglaxon ang paggawa sa isa ka memorandum order number GOV-10-14-0123 amo na ang ipagawa niya nga nagamando sa pagban pagdumili sa pagsulod sa probinsya sa Negros Oriental sang buhi nga baboy, semen sang baboy, karne sa baboy, kag of course mga produkto called pork products nga halin iya sa isla sa probinsya sa Guimaras kag halin mismo dito sa area iya sang Panay. Para hindi na di makontaminar kay duman nato siniko sang magligan nga duwa na kating masubra ang probinsya sa Negros Oriental nangin ESF free na bukod man sininya maukod naton nga pagbantay may ara kita sa mga sa mga bantay, may mga task force kita nga membro sa ato si Negros Oriental ESF Task Force nga pamtang sa aton mga entry point sa Silay Bacolod Airport, of course sa aton si Bridco Port nga matutok ini mga nagasulod nga mga karne sa baboy iti sa mga nagligad na nga 2 ka tuig millions of pesos na nga balor iya sa mga pork products, ini mga processed pork product nga ginadala sa pila nato niya ka mga turan nga nagasulod diri sa probinsya sa Negros Oriental gikan sa mga lugar nga may ara sa kaso sang ESF gina-confiscate ina kung dakong bulyom ginapabalik ina sa nagpadala kung gulugagmay natin may iba ko siya nga dagadala lang for consumption sa panimalay ano magulugagmay nga bulyom gina-confiscate ina then ginalubong or ginasunog mga kabinan.
amo ning rason nga until now yang probinsya sa Negros Oriental ng ESF free pangakabinan, no? Ti magamusin ning sistema nga may ara ng kita dira iya sa aton na Piak Isla sa may syudad sa Iloilo, ti bulubantayan ta gini dapat hugton ta pagini bantay ang maninga naton nga ti aton Negros Oriental ESF Task Force, no? Ginmanduan man kadungan sining pagawa sa memorandum order ni Governor Lacson ang Negros Oriental ESF Task Force ginmanduan man sa atong gobernador nga bantayan gid tutukan gid hugton gid ang pagbantay sang mga nagasulod nga mga pork products, hindi lang ni mga kwamla ining mga nakwana ining pwede na maluto kundi mismong buhi nga baboy, or ang karne sa baboy, nga particularmente kung wala si mga markings kundi naghalalin, or mga nagabit-bit sini o nagadala sini, halin sa mga lugar siling ko may ara na sang kaso sang African swine fever. Ibalanta naman di for the masobra na 2 ka tuig sila naton nga nangin ESF free ang province ng Negros Oriental, so nakabenepisyo kita diri, damo kita sa mga baboy nga ginabaligya sa gwa sa atong probinsya. Presmente padulong sa area sa Luzon, padulong sa area sa Mindanao, kay pila pa ka lugar diri sa area iya sang Visayas, no? Kay ti balaan naman hindi man to sila kadali-dali gid pagwa sang produkto nila, kay ti hindi man di kasulod sa ibang probinsya, ginaban man sila. So ang industriya sang na mga nagsagod sa baboy kon swine industry, apektado gid. Di sa aton probinsya sa Nagsuntal, di buinas tas lingkoy until now nangin ESF free pa kita. So ang ara sa swine industry ini mga nagsagod sa mga baboy, naga-enjoy sang benepisyo nga man kay simpre nga aton nga sales sila, ang volume sa ilas ni pagbaligya sa produkto nga mga baboy, hindi iya makwan masinaton hindi blay ma-stagnant, kay may ara nagabakal nga mga komprador, dalag ko o negosyante, nagabakal sang live o buhi nga baboy diri sa aton probinsya ka ginadala sa Luzon, kay sa pilapagidya ka mga kaprobinsya. So amo na atong benepisyo, kung naton kung nagapabilin pakitaya nga ESF free, no? Kay balaan taman diri sa probinsya sa Negros Oriental, millions of pesos ni ang aton sa nga swine industry. Nakadamo kita diri, why labot sa aton nga mga dalagko, nga mga piggery, ni mga malagpad gid nga may damo yang kwan nga ginasagod nga mga baboy, so 80% gani sang aton diri nga industriya sang baboy kon swine industry is backyard mga kebanan. Dibla nagasalagod la sa ila balay, tag 5 bilog, tag 3 bilog, tag 10 bilog na mga magagmay na niya nga mga kwan nga mga manugsagod sa baboy, maglusigid sa mga malagpad nga mga kwanya, mga pigiri, yang ati ginatos na daya ka mga baboy ang ginasagod nila. So, di buinas kita until now sing naton nga mo ning aton sitwasyon diri nga nangin ESF free pagyapon ng aton probinsya, kay dako ini nga bulig sa aton nga mapuloyo nga engage sa swine industry. Amo na ginahugtan sa aton nga probinsya, pagi sa aton siniya nga pagbantay sa aton sini ESF Task Force sa aton nga mga entry point sa mga puerto naton, hindi lang diri sa Bridco Port, diri sa Banago Port, may mga puerto pa kita dito sa San Carlos, may puerto pa kita sa Escalante, makaibanan ka of course ang pagbantay man sa nga aton nga ESF Task Force dito iya sa may area sang Kabangkalan, no? Pratikamente naghalin man niya sa may area sang Negros Oriental, nga mo na nagabantay dira sang mga nagasulod nga mga karne sa baboy or mga processed pork products or buhi mismo nga baboy nga nagasulod diriya sa probinsya sa Negros Occidental. So muning halungan naton kasi naton maguba aton sa swine industry diri sa aton probinsya kon may ara kita
sang kaso ti sino pabi mabakal din ta panay baligya ang aton nga mga ginasagod diri nga mga baboy kung may arak at sang kaso kay ti di naman sila tayo magpasulod sa aton nga mga produkto kung may kaso kita diri mabaning wanti iban nga probinsya. So diri-diri na lang kita na lang diri mag-consumption sa aton sini nga mga produkto. Kung may arak kita diri sa nga kaso ti malain pa sila kung dako nga volume sa aton swine industry yung mapiktuan. Kaya ti kung ni mga baboy ni nga may mas nita mag-positive niya sa ESF, hindi naman ni good for human consumption mo. Ang guwas nila pang lubong na rin, pamacho na eh. Isipab lang kung pilada ka pamirde sa aton nga mga kauturan nga engaged sa swine industry mga kabinan. So ining kaso, o sa bagay, tinatag naman kagapon kagabi ni Tora Lima na ato si Provincial Vet Office Head, Andres Negros Dental, nga it is a suspected case pa malang ni. Dito iya sa may area sang Uton, Iloilo. Ining African Swine Fever mga kabinan, kon ESF. Suspected pa malang to. Proti bilang precautionary measures, amo na ni karon ang gimando kapon niya ni Governor Lacson. May ara na siya sang pagban sa pagsulod sa mga pork products, buhi man or karne or ining mga ready to cook na nga mga produkto sa baboy, halin dito iya sa Gimaras kag sa Panay. Of course, ang una naton nga bani existing ni gapon na ang pagban naton sa mga produkto na iya sa Luzon alin kay sa iban pa nga mga lugar nga may ara na yan nag-exister nga kaso sang African Swine Fever. Amo nang tagdira na kay hindi na ta maghulat pa yang ulaton tapat ang konfirmasyon nga positive ito basta balot santa pala igo ta magpagwayas nga aton sini nga baning may nakasulod na diabi nga infected nga baboy magkabilante kabudlay na. So sa wala pa lang daan niya dapat mangaman na kita mangkibanan. So ginapabalo na ito sa aton mga kauturan. Basi makatabok mo si Lilo, makatabok mo si Gimaras, kag pagpuli ini madala kamo da sa mga kuanabi, mga produkto, pork products, ining mga nakuha na bla, ining ano ganyan, naputos-putos na bla, nga ready to cook na, ba hindi gidanay na, kay kanugon lang sa iyo sa kwarta. Basi magbakal ka mo to sing buhi nga baboy or karne sa baboy, magdala ka mo dre, halin sa Gimaras or halin sa Panay, biya sa aton Roro, sa aton nga Pascraft, hindi gid makabilang kay kanugon lang, kay hindi na di makasulod sa aton probinsya. Dra pa lang sa aton Pantalan, dra pa lang sa aton Puerto, konfiskaraw na ina sa aton nga mga nagabantay. Particularmente sa aton sini nga Task Force ESF sa aton nga probinsya. Of course, yung Task Force ESF na ton, pagpuhunan sa aton Provincial Veterinary Office, ara man din aton in coordination na sila pagid ka mga insya sa aton sini gobyerno, sumuman aton sini nga kapulisan, aton sini Coast Guard, nga mo ning magabulig man, patuman sa pag-enforce sini nga samit iyang banning. Ginabisuhan ta kadaan sa aton silbang katuran, bisan ni mga syupaw dira nga unod sini unod sini karne sa baboy, ti mera dan isa kasikat man nga baligyaan sa syupaw dito sa Iloilo, umagadto kag mabalik diri sa Negros, balik sa Bacolod, daw mo gini masamay ginapasalubong ginapadala sa aton mga katuran. Tindanay kay kanugon lang kay base drop lang na sa airport drop lang sa atong bread ko, hindi na niya makasulod diri hawira na ina bangon may ara na kita kro niya sang baning nga kahapon amo na yung memorandum order again pagwa ni Governor Lacson nga nagamando sa pagpasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental sang sining mga produkto sa baboy o mga pagkaon na nga pwede na magkaon nga may unod o may lakip sang baboy halin sa Gimaras kagalin sa probinsya sang Iloilo or sa area sang Panay, bawal nga dalon diri
sa aton sini nga probinsya. Pwede lang dito kung lang kaon sa tabok tuduhan mo ito kaon na siupaw, hindi ka na di magdala, magbalik mo di kay hindi na pwede. Mga inistrikto aton sini nga otoridad, especially aton sini nga ASF Task Force sa pagbantay sa mga nagasulod nga mga kargamento diriya sa aton sini nga probinsya. Kahit inapakamuyuan, tamani nga, hindi man kita malatdan o hindi man kita maisahan sa sining kaso, diri sa atong probinsya kasiling ko, dako ini nga mga efekto sa aton siniya nga swine industry. Diri sa aton probinsya sa Negros Occidental, kay balaan traman, tikadamo man sa aton makuturan, ng mga backyard hog raiser naton, nga ti sa mo na sa ligan, eskwela sa ilak bataan, amom lang sa ligan sa ila sini pagpakabuhi. Ti karon kung mapektuhan kita di, matapikan kita sa African Swine Fever kon ESF. Ti mauluuntol na mabulabudlay na dako na iyang setback sa aton sini nga swine industry, diri iya sa aton sini nga probinsya. Sa aton sini nga hog industry, diriya sa atong probinsya, mga kabanan, millions of pesos ini ang balor mo, investment sa bahay niya sa manasagod iya sang baboy, mga kabanan. So sa liwatag, inapasuhan ko mo namon, hindi na ko magdala diri sa mga kaangay sining produkto, alin sa Guimaras o alin sa Isla Sampanay, Paso Robles Negros, pagkadto diri iya sa may syudad sa Bacolod. Lipas subong daan nga may mascara festival kita diri sa Bacolod, diri nga base ibla mga magakadto di bla sa palaboton or this week na mangin last week o highlights sa atos ni festivity ning base mga taga-Iloilo bla taga Panay taga Maras nga magtabok diri magdalasing paslubong bla mga pagkaon nga himo or may unod sang karne sa baboy bawal gid no kay kanugon lagin sa inyo kwarta. Kaya hasta na sa aton siling entry point, hindi na makagwa sa pantalan, sa puerto, or sa aton man airport. Kung may ara, kaya mo sa bitbit, nga mga pork products, gikan sa mga lugar, nga may ara sa kaso sa ESF, or gikan sa Guimaras, kag sa Isla Yasang Panay, mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa stock na nga alas 4 sa ngaga. This time ko ang taunang hugna sa nga balita tipo ni Bombo Carla may defensor sa patrol. Kamusta ato sini nga Sabado sa kagahon? O kamusta ato sini ika-15 sa bunga adlaw sa aton sini nga selebrasyon sang Mascara festivity di Masjid sa Bacolod. Di kagabi, it's Friday night. Kinas nga aga pa. Isa naman ka persona ang nabungguan sa isa ka pribadong salakyan mismo diri sa tubangan sa aton sining studio, tubangan sa aton siniyang dalan sa dalan Lacson. Predator conscious man sa kaina sa aton diri mabtan before alas 4 sining kagahon Pero tabi sa kay Bombo Carla Defensor anong investigasyon sa aton kapulisan sa traffic investigator aton sa police station number 3 sining aga pa ang aksidente sa dalan, mga kibanan. Sa mga balita ang madulong na Bombo Carla may defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning! Come in! Yes, Bombo Dennis, good morning. Live kita dito sa area sa dalan Lacson na Bombo Dennis. So sa liin na may sadrika aksidente lumikad Bombo Dennis, no? So, sa informasyon na to, initial na to nga informasyon Bombo Dennis, nagkambok ini nga biktima, kag isang nabungguan ini siya sa isa kang nga pick-up Bombo. So, Carla, no? Just ba si imong audio, no? Kaya nag-feedback ka na. Dalang, Bombo Carla, come back? Bombo Dennis? Okay, go ahead. Talangid na. Bukarla. Yes. Just kasi mga audio kayo do ka kwano do gahod do ka sa grak no. Gamay lagi makabinan ha. Kasi naton sing ti aga pa ni palas 4 aning nabungguan ng isa ka lalaki diri mismo sa dalan sa Lacson area sa Mandalagan tubangan mismo sa
aton registrasyon nabungguan sa isa ka pribado iyang salakyan. Balikan tayo liwat, Bombo Carla ka ba? Bombo Dennis. Go ahead. Yes, Bombo Dennis, samtang pilaso naman ining lalaki nga nagtabok, no? Aging kilala kay Ricky Lampernes sa Bombo Dennis. Ricky Lampernes, no? Taga Silay ini siya. Sino to, Bombo Carla? Liwat ba? Ricky Lampernes sa Bombo Dennis. Lampernes. Yes. Taga Silay City, Negros Occidental. Samtang naman ang driver sa Mitsubishi nga pick-up amo si Augel. Okay na lagay ba madalis to? Okay. Amo ni siyang pick-up nga pula. Yes, Bombo Dennis amo ini ang pick-up nga nagaduag pula ang nakabunggo kay Ricky Lampernes. Ang nagadala sa pick-up amo si Angelo Gonzaga nga taga Barangay Bata, Bombo Dennis. Sa initial ng impormasyon, suno kay Police Staff Sergeant Richard Di Maala, nagatabok ini nga biktima sa inali na lang na bungguan sining pick up Bombo Dennis. Kay sa impormasyon man nga nakuha sa mga sakay sinisang pick up, apat ini sila ang sakay Bombo Dennis. May nasugata ini sila nga taas ang headlight, no, o kon ang suga. So hindi nila natalupangdan nga mayara nagali sang tabok Bombo Dennis. So ang biktima medyo layo gamay sa pedestrian lane, no. So isa ka pedestrian naman ang nabungguan na Bombo Dennis, no. So layo ini siya sa pedestrian lane na Bombo Dennis. So hindi pa mapatod kung naglabog ni siya o kung dragi sa mismo sa pedestrian tabok pedestrian lane nagtabok Bombo Dennis. Kag sa initial yes, Bombo Dennis. Ang distansya sining biktima kung makitaan tabla sa sining pulang pick up nga ra man nakapundos ng sandalan ang biktima guro do mga Bombo Dennis. Bumukay lawat mo ko? Yes, Bombo Dennis. Kung ang biktima ang labog sang biktima, ang distansya sang biktima agakayaon sa dalan, guro kung tanawon ta mga 5 pa ka metro, sobra. Posible kasi nagtabog ini siguro kay ang iyang isa ka sipatos, so nabilin pas dalan ang iyang cellphone, may distansya man nila siya, posibilidad di bumukala pagbunggo siya lumabog ini siya. Amo gani Bombo Dennis, no. Siguro ini siya lapit na ini siya sa may pedestrian lane sang nabungguan ini siya kay makita naton ang salakyan nagapaslant niya Bombo Dennis, no. Kay ani galing biktima may ari di gali nakapark ang iya sining nga salakyan diri mismo sa tubang sa aton sa Bombo Dennis. Yes, so kagagikan ini siya diri sa may isa ka bar nga riman diri sa atubang naton na Bombo Dennis. May ara sa mga kaupdanan nga nagapauli na, no. Nauna na ya Bombo Dennis kay ti may salakyan man siya nga kaugalingon, no. So nauna na yang iya sini nga mga kaupdanan pauli ti siya nagmatabok na lang gid para magkuha sang iya sini nga salakyan Bombo Dennis. So muna ato din siya nga info, no, nga gikan sa kapulisan ng Bombo Dennis. Bukala ining pick up ang direksyon niya from south to north. South to north Bombo Dennis. Okay, so ining biktima halin di sa iya sa tubangan sang studio takiti sa likod diri sa gasolinahan may ilimnan da kiniskuhan patabok sa tani pagkadto sa baybay kay bawd pao niya tong salakyan nga nakapark diri sa piyak lang sa aton nga studio. Amo ni ginagbusan na bunguan sa sining pick up nga pulangan naga direction from south to north. Yes, Bombo Dennis. So sa subong ang driver sang pick-up nga Mitsubishi hold ini na isang kapulisan sang Police Station 3. Then ang biktima Bombo Dennis ginadala na ini sa pribado nga ospital diri sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis. So conscious ang biktima Bombo Dennis, no. Sang at least nag-abot kaga sang gindala ini siya sa ospital Bombo Dennis. At least nag-abot ang rescue. Okay daw mga exactly bumbuka na mga oras mga 3:45 dumamot no. 3:45 Bombo Dennis, no. Ang sang nagluntad ini nga aksidente. So wala danay gin tandog ini nga biktima kay ti wala pa sang rescuers nga abot, no. So wala ini siya danay nagintandog. So moto gani nga liso-liso ini siya siguro nakabatsyag na ini siya sang sakit kay ti sa initial nato nga info may ara ini siya nga pila sa iya sining
ulo, Bombo Dennis, no? Kag may mga bolobagras man ini siya sa iya sini nga mga ang saya sini nga kamot, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatihan ba na nato napakayagi kan kay Police Staff Sergeant Richard Di Maala. Naglungtad na yung residente, mga alas 3:30 something muna. So naka-receive sa estasyon nga may ng traffic accident involving vehicle kag pedestrian. So upon arrival tadi sa sinod incident sa tubangan ikabumbo na ayo sa mga mandalagan. Nakita din ang tao gika sa simento. Duga-duga ara man ang kuan ang nakabunggo nga pick up nga Mitsubishi Strada. So muna na nagtawag ambo, nakita sa ambo gagiyo man ang tao pagkawata. Ang biktima tamo ning ngalan niya si Ricky Lampernes. Y. Ortega, mga 51 years old, may asawa siya kuno. Taga Valdivia sila ini sa. Okay. Kaya sungod sa iya nga pakaisang ari di kina. So, ang driver tamo ni si Gonzaga. Si Aurelio Gonzaga. Taga Batan saya, taga Bata, tagang driver siyang pick up na pula. So, according sa driver, way na ti pala mulalungan nga nagatabok itungod nga may sugata sa nga shadow kasanag lang ang suga ulihin na namarasmasan nga may tawo na sa tubangan yan sa may pedestrian nga nagatabok Sa pedestrian lane nagatabok. Lapaw-lapaw gamay. Lapaw gamay. Okay. Tapos sir, ano ni subong ang disposition sir? So i-hold ko na lang para nakabunggo. Depende sila yung ano ilang kung pwede mo sa kapal kaso or masitol sila. Pero sa subong, ang victim daw kay according sa mga upod yagi dalon sa kuno sa kwan sa Riverside Hospital. So immediate treatment sa iyang injury nga naagod. Dini yang injury So nakikita ta no sa may left side portion sa ulo yung injury di sa lawas siguro. Siya lang isa sir katabok sir? Siya lang isa pero damon sila kuno upod. Pero di sa kunta ni makagto sir. Wait lang balang kay wait sa may interview kay tungod nakainom guro sila naginom sila kuno sa pan-imuto. May mga upod sa mga pamatan-on. Di nang iya mga upod sir? Hindi na itong mga upod ito nagpululi na guro. So siya lang isa nagatabok. Kaya may salakyan sa kuno gimbili niya tungod yung parking sa sulod sa parking sa imuto ay. Okay. So mga upod ato pa to sa sulod sa natabok sir. Nagtabok sa. Taga sila man naguro mo upod ya. So ara sa subong sa ospital na. Ayun dala na ka-ambulance. Carla. Narito si Bumukarla dahil no? Ang nabla sila nato sa mga salakyan malati ang sunod sa driver sining pick up yang ati nakasugata sila sa salakyan man nga masanag o masilaw ang suga manawid day parahan nga may tawo o daya sa may pedestrian nga matabok tani mo na nabungguan nila no tini allegation sa nga driver na nabla sa aton sila nato sa mga paligyasan sa salakyan ining mga ginabutang nga mga fog lights no or mga additional nga suga nga tama kasanag, tama kasilaw, nga ti kung tanawon ta gani sa layis nga ato sili nga dalan o sa aton sili nga layis sa Land Transportation Office, ang ining pagbutang sa mga additional nga mga suga, fog lights, ay hindi kanini pwede mo. Lay pa ining mga masanag bala, ning tuman ka puti, nga bumbilya, sanag ni silaw ni katama, makakos ini sang danger sa dalan. Sakto na, kung sa ilaw itong sugata mga driver, di makita kung may tao ito sa dalan, posible masagapa. Ang sugata mga sarakyan, posible basi maksidente man. Kaya tama silaw bla. Di makita ang dalan, basi may mabungguan siya, or molog sa kanal, ang sistema. Tama na gusto, dumayo man tayo sa aton nga mga LTO bla, ining mga ginapang butang nga mga accessories, patikamente ni mga unprescribed nga sang bumbilya, nga ginapang butang ti balumanta ning mga gwapo nga salakyan butang pagida additional accessories para gwapo pagid, ginagastuan mo na to sing linibo-libo sa mga owner. Okay mo na kay ilam na salakyan, ilam na igawi. Po namin tayo butang naton nga mga accessories, ibutang tablay ng prescribed man
nga hindi man ta makatag sang maka-post danger na sa iban nga mga driver or mismo sa aton iya nga mga pumuluyo. Balikan ta baliwat si Bumbo Carla sa patrol, come back. Isa mo to no, nabatian nato lang nga pahayag ng Police Officer Jan Sharda Dimaan regarding sa nagalungkad nga aksidente diri sa may Dalan Lacson. So far tibo ko dani sa okay naman ang biktima, gindala ini siya sa ospital kag conscious man ini siya bombo danis, and then ang driver sang salakyan di ari ini siya subong sa kustudiya sang Police Station 3 bombo danis. Okay, dagi na ginada sa likod sige na pustuhan mo dagi sa tunga sandala na ang ining nga tabo yung aksidente. So follow-up tal na ko na pinaka-latest nga medical bulletin sining biktima nga si Ricky Lampernes, no, nga taga Syudad sila ito pamilya gid man sa ako gina pag-abot ko gida pag kita ko rin ko daw kilala ko ni sa ngara pa sa nagakaya-kaya sa may tunga sa dalan may mga kaupdanan man sabla, no, gabay pa nga mapalayon sa kwana additional nga danger, no? Kasi may conscious mo siya kainabo mo kailan, di ba? Yes, bombo dani sa conscious ini nga biktima sa pag-abot sa ambulance and then sang gindala ini siya. So dapat ini siya na isang first aid and then gindala pa sa hospital bombo dani. Sige, balikan talaga ang Bumbo Carla. Dugang pagkinay mo nga mabalita sa patrol, Bumbo Carla. Mabadani sa manay report, gikan sa patrol, ni Mrs. Kukalamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. So, si Santa for all na po sa Kalad, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat kay Bumbo Carla may defensor. Bas nga ti aga pa sa kalibutan, aksidente naman, diri sa mismo sa aton dining studio, nabasa sa aton nga mga kultura, sa aton nga mga nagabayno sa salakyan, maghalong gid kita, Kay ko sa ito, hindi naman ang mapulong aksidente, pero kung naghalong kita, ito sa injury, bala, mapagar-pagar, ma-minimize ang injury. Kag sa panag-iya sa mga salakyan, hindi magbutang sing mga tuman kasanag, nga mga suga. Kay kusati, amo na blabis kan sa mga motorsiklo lang, gusto ni mga standard nga mga bumbilya sang suga, ngayon nabutang sa mga headlights or mismo sa mga salakyan, pag hindi na pag-islan ni. Sing mga tama, gid black silaw, tama gid ka sanag nga suga nga hindi man na diya pwede kay kung gamiton mo na diya sa aton dalanon sa aton ya syudad masilaw na mo ina mga fog lights kung maluman na magamit may purpose mo na ginagamit na sa ibang lugar bla like kay kung nagasaka kagakwan ka gataris ka sa mga terrain to sa kabukiran nga may mga during singabi during sa kagaw may mga fog tiyan mo na ginagamit ng tawag na ninyo fog lights. Kay during those time nga kung ara kaya sa ibabaw sa bukid, nga makalabay ka to sa foggy area o the area nga nag-fog, amo na gamiton mo ang fog lights para masanag, para makita mo ang dalan o makita mo atong sininga palibot. Pwede ng fog lights yan, hindi mo na pwede sa gamiton niya di sa aton niya syudad. Kay masilaw na iya makabina, iban na sa gapadayawan mo. Nagapadayaw man gamit sing ila sining ko sa bukugwapo sa lakyan nyo, kagwapo sang pagladyo sa sanang, pero ay kakabalo nagakos inasang danger sa masugata mo nga mga driver or mismo sa mga pedestrian, nagatabok plus dalanda. Di karo kung bagaang ng imo sila sugaya, kung ikaw tabok sa dala ka matuunang ka dira, masilaw mo. Hindi mo nang balaan kung base may salakyan mo sa pihak pagid. Tingko mo pundo ka, kung ikaw magdala sang salakyan, base ibang di mo sa makita, kaya tama ka silaw, di mo makita, ang galing may tao, madaes itong asdalan, kag mabungguan mo. Di, sang religad, doon dumanta nga mga atong sini LTO, ginapang kakasti, ginapang dakop ni, o ini ginapang mutang nga mga unprescribed, nga mga accessories, o kung unprescribed nga mga suga, sa aton sining masalakyan, kasi sa motor, gani ko sa mga sugata mo daw, asos tribling kasilaw, alay pa kung timingan mo gibla masugot anay ka mo, nga kuhan gibla, magtuon gid si imo, sugata mong silaw-silaw yung suga, ti ko siya kakibot ka, kasi di mo balan, tama ka silaw, base may batsibla, kaya matapakan kag matumba ka,
Amo nang sila naton nga ti dapat okay man na kung magpugwapo ka sa lakyan mo, okay man ang butang ka sa mga accessories. O dapat si tuit man nga mga accessories nga butang nimo sa imo sa lakyan, hindi man makakos, hindi man makapos danger sa iban nga mga driver kag mismo sa aton sini nga mga gatabok sa dalan or galabay sa dalan. Tinatabo sini nga aga pa aksidente sa driver sini pick up, yung driver nga si Angelo o Aurelio Gonzaga nga taga Barangay Bata nga wala nila makita ining biktima nga si Ricky Lampernes nga nagatabok dira sa dalan bangod masilaw ang suga sang sugata nila man nga sa lakyan. Rason nga nabungguan ni biktima. Sakto, kung matuod yung inambal niya sa driver. Muna bala sa nita, kasi ibang nga daning ilang nga pag-light talaga, pag ginabutang na si babaw, pag ginabutang, pag nila si extra blaya nga kwan, nga stand dira, kag ibutang dira iya si babaw, pag sila sa lakyan, buti triple, gabag-ang kag sa nagsanag. Hindi na diya pwede mo magamit sa syudad ng imo nga fog lights ya. Dahil ato mas Bukidnon, dahil ato sa Patag, dahil ato sa Don Salvador Benito, kaya mo ni oras yung kagaon, may mga area kada nga magyan nga nagafag, amo na paggamit mo sa imo sini fog lights. Para makita mo ang imo sini palibot, makita mo ang imo sini ginagyan. Amo na ang purpose. Kung nga ginabutan ina fog lights, yung tawag fog lights kaya ti para ina sa fog. Nga gamiton mo kati siyempre kung kamo guro ang eksperyensya man, naga-travel man kamo, kung makalabay ka na sa area sa Bukid, pa kung kagahon or gabi, naga-fog inadra, may mga area sa Salvador Benedicto, o di ka sabi sa mga bukid-bukid, pagsaka nga ito sa area sang Patag, di kung amo na mga igran ka nga gafag, amo na pag-amit mo sa imo sinifag light. Pero kung di ka imbes sa banwa, ito manol kimo na sa pasigas, suga mga kasanag-sanag sa atong dalan, may mga poste kita, highway pa, main road pa, sakit ka imo padayaw sa imo sininya fog light. Titanawan mo, tabo sinikaroon sa biktima. May gurok mo ito patindugon, punta kag pasigaas ng pag-light nyo, pero balaan nyo kung anong mga epekto man sinyo. So dapat mangin kampanya naman guro sa ato sila nga LTO, o da permi mga kamudaga pang bantay sa dalan, kag masamin nung ginabantayan, nagamotoro, yung mga pribado nga salakyan nga nagagamit kaya sa mga unprescribed nga mga kwani, yung mga burluloy, nagagamit sa mga unprescribed nga mga suga, like yung mga tuman kasanag, yung mga suga, yung maganing na pang parahan da, o yung mga pang dakop da, ngati mo pa ni katugas ang silinte, mga ordinaryo nga pumuluyo, yung pinaka-means of transportation, motorsiklo, da mo pa ni ginasagad, yung ipit, sa dalan, na rin mga big time lao, mga gwapo ka sa lakyan nga nagamit sa mga prescribed na suga, mo na pang dakpan yung la, kaya kasaran yung magmutas ang mil di mil, mga ultimo nga mga utod naton nga lubra sa construction, mga ultimo naton nga nakaturan nga ginagamit means of transportation, motorsiklo daw mo pa na yung ginapang plug down, kag ginapang check up niya sa aton sining madalanon. Damo da sa pwede nyo pa kung nadlock mo magpapara kung mga gwapo kag gakanang kana mas lakinaw. Hadlock mo sila magpapara. Kasi gani mo pa ng pinakadamo nga violation. Kasi gani dala sa nadaway pa driver's license. Kasi nga dala sa gani ma-expire na ila sila nga mga registration sila sa lakyan. Tidon hadlock mo na yung papara kung mag-agi dira sa inyo sa ginabutang nyo mga checkpoint. Isa na masami gino po, triple. Yung gwapo ang maslakyan niya, ginapalabay lang, okay. Sinasan pong mga ordinaryo katura naton nga nagamotor, amo pa na ginasagad niya kapang ipit. Mo pa nasagad niya kapaparamot, anong kukaon na sa mga nagamotor naton nga katura na? Kaya why may mga violation? Pero yung mga gwapo yung salakyan. Daw sa wala lagi sa bungog nila. Patsagan ko sa pagtanaw level lang salakay sa motor ba ito mga kriminalaw. Nga muna sagad na iya pang ipit. Kung nagsalakay sa mga prado salakyan na palabayan mang na. May kamok balabas yung salakay itong mga prado salakyan mo ba itong mga
big time yung mga sindikato. Kasi dito pa ng karga, mga dalagko nga kargamento sa droga. Apre nagamotor ay mga empleyado, construction worker, galobra sa mga mall, naga-waiter, nagasugat sa ila asawa, nagadulong sa ila asawa. Mo panisagad niya pang ipit sa dalan, no? Mag-checkpoint sa LTO kang pulis na ton. In fairness manabe. Si Pabla, Tereo, bangon sing suman kasila nga suga. Unprescribed nga suga. O kung tayo nagtuga, iya siyang aksidente naman aga pa diri sa aton tubangan sa studio. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligan stock na alas 5 sa Aganyo. Platuntunan Bombo Report sa first edition. Maga pa balik makaligan lamang pala kay mga importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata. Balik din po palagay sa Platutunan Bombo Report sa First Edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 11 minutos na nakaligid dyan sa takna nga alas 5 saga. This time balikan si Bombo Carla Milifiso sa patrol. Dugang pagiging mabalita, dugang pagiging informasyon. Sining kagahon sa pilaya kaman silente kay luntad mo si palibot sunod sa Bacolod Force sa naton TCK 14 naton yang adlaw sa pagbatayon sa Mascara Festivity this month sa Bacolod. So far so good, no? Wala sa mga dalagko, mga wala tamang gina pangayo, no? Mga untoward incidents nga nagluntad nga mas naton angot sa aton sa selebrasyon sang Mascara Festival. Tiniguro resulta sa hugot nga seguridad, resulta sa madamo naton nga pag-deploy sa aton sini nga mga law enforcers, aton nga mga traffic enforcer, aton nga pulisan, aton nga mga force multiplier sa mga lugar ang makabig naton nga mga mascara sites sa festivity, kag mismo sa aton sini palibot nga sa syudad sa Bacolod. Gati kondo kriminal kada kung mahudap ka, mag-snatch na karon, matahap ka man kung nakita mo daw, kada puso daw, may nagatindog ng pulis. Kada corner, may mga force multiplier nga nagabantay. Makitaan mo, may nagalibot-libot, may nagaput patrol nga mga pulis naton sa public plaza, sa NGC, o di sa aton sini nga mga carnival site. Di kung makitaan, prosesya sa atong kapulisan, visible ang aton kapulisan, visible aton sini nga mga law enforcement personnel, matagam-tagam na yung mga kriminal maghimo sa krimen. Until kahapon, sa naton ika-14, ika-15, kita nga adlaw subong sa aton festivity, wala pa kayo sa mga dalagko nga mga insidente nga nagluntad, angot sa aton selebrasyon dyan sa maskara. So gabay pa, magsigi-sigi na kay last week na, going sa aton highlights, ang aton selebrasyon sang Mascara Festivity so good sa Lunes, amating last week 17, going sa aton highlight, 22 and 23. Amo ning highlights naton sa Mascara Festivity naton. Sa paklinya, balik report sa patrol, balik report ni Bowo, Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning, kama! Bobo Dennis, nag-experience sa subong sa pag Bukarla. Dalangin, no? Bombo Dennis. Yes. Go ahead. Yes, Bombo Dennis. So, nagka-experience sa subong, no? Ang pila ka mga parts diri sa syudad, lugar, no? Diri sa syudad sa Bacolod, bangod sa pag-brand out, nagka-experience sa subong sa pag-brand out, Bombo Dennis, bangod nga mayara sa post-fire nga nagaluntad kagaina alas 12:58 sa area sa Barangay 5, Bombo Dennis. So, sa subong, makita diri sa ginahilugan ko diri sa may area sa Public Plaza, padulong sa station sa Bureau of Fire sa syudad sa Bacolod. Makita naton nga madulong gid, no? Dumaba naton ang Dalan San Juan. Dalan sa San Juan, Bombo Dennis. So, paano pa lang ni ang nakita naton nga may madulong nga part, Bombo Dennis. Hindi, wala pa kita naka-check yan, no? Sa area sa mga sa unahan pa gito ko sa mga area sa Gatoslaw Street, ako ang piyak na bahin sa syudad sa Bacolod. Pero dali nga area is blackout gid, Bombo Dennis, no? Nakibot yun ang aton sining mga kauturan kagina niya nag-brand out, may part diriya sa area dira sa ato nagasiga na, pero diriya Bombo Dennis wala pagidya sa gihapon nagasiga. Hindi na ganing posting ang sunog ngayon, barangay 35 Bombo Dennis sa may Bacolod Reclamation, Bombo Dennis. Ang dito na sa may kwan, sa may daw may kwanda, daw may lagko daw ang transformer, lapit na sa mga pamalay. Yes, Bombo Dennis sa may reclamation area. Actually, Bombo Carla, kay nasing kagahon, napotungan naman di Gross Bacolod, dito sa Silay, mga alaw na, almost man, nakabugtaw kita kay daw kainit, burn out kay Bombo Carla, daw muamong guro dungan man dito sa Bacolod po nagsiga to guro after mga kwan
bulabanta ta mga 30 minutes so nagbalik pa yung supply sing kuryente sila until paglakat naton sining kagahon. Carla. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no? Ang sa area sang north yan nagsigan na pero diriya sa may south nga bahin sang Bacolod, medyo do wala pa gid Bombo Dennis. So, pero sa lantaw ko Bombo Dennis, no, inilang gid part, no, ang nasakupan sa San Juan kag nasakupan sang barangay 35 Bombo Dennis. Plaza ta. Bombo Dennis. Ang public plaza. Yes, brand out man. Brand out man. Temprano pagkaroon ng pulolo itong galing mga panaton yung mga nag-inom da ko mag-brand out. For sure gid Bombo Dennis, no, kay makita diri naton sa area sang public plaza sarado na gitanan ang mga kiosk diri nga nagapalibot Bombo Dennis. So dulom ang plaza tas bong. Yes, madulom gid, no. Nakibot kita gani kay nga ang dira nga part sa may Mandalagan, pakadto Mandalagan, Sanag. Sa nagpakadto nakita diri padulong sa may public plaza, madulom Bombo Dennis. So bilogig nga dalan sang San Juan, dinalito sa may magsilingka San Juan, sa may Bureau of Fire Barangay 8. Yes. Din pakadto. Diri sa may public plaza Bombo Dennis. So part dili pa lang kita. Pero pag labot dito sa may hotel pala Bombo Dennis nga malapit man sa area sang Barangay 14, maduluman Bombo Dennis. Dito na to sa may dalan San Juan, dito sa San Juan Paliko as may hotel, San Juan sa San Sebastian bla mo? Yes. Kung magpaliko ka, panaog man to sa may reclamation area, no? Dalo Silaga, kag di man sa may kuana. Tsakto da San Juan, San Sebastian, amo na area ang may hotel na yon, no? Todo malabat-laba gaday kag of course kung diri abot ang papanaog diri sa reclamation kay ti masiling kadalan na San Juan from Bureau 5 Barangay 8, no? Going ka diri Barangay 14, may mga barangay pa na dira nga malabayan, especially sa aton reclamation area, ambot kung may sanag or may supply pa sing kuryente, Bombo Carla. Yun nga, Chikero na Bombo Dennis, no, kahit diri pa lang. For sure, ang dito pagid sa may likod, wala na sang, kung malapit sa isa diri ka mall, Bombo Dennis, for sure nga, wala man sang suga. Kahit isa lang ini sila taka-feather, Bombo Dennis, no, ang gikan sa Barangay 35, diri sa may area sang San Juan Street, Bombo Dennis. Di lang sa Barangay 8, Barangay 10, Barangay 11, Barangay 12, no? Pasaka doon sa Station 1, o Station 1, Barangay 12, yes. Barangay 13, Barangay 14. Tapos yes. Maliko ka to, matong pasulod to Barangay 16, then Barangay 35, Barangay 34. No? Kunti ining sunog din sa poste sa may Barangay 35 dito gusto daw may main inada nga substation Labong Bukarla mo na natabo. Yes, Bombo Dennis, makita man naton sa laptaman nga video nga kadako gid sang pag-ibwal Bombo Dennis, no, kung na ano gid na kibot gid ang mga pumuluyo kay for sure damo ginadiri pang tawo nga nagalagaw Bombo Dennis, no, kay manog alauna pa lang sang kagahon kag mayara diri nga daan yung mga aktibidades sa public plaza. So ang iba nakita gid nila ang dako gid nga paglupok Bombo Dennis sang poste dira sa may area sang Barangay 35 Bombo Dennis. Sige po kada base after mo da kron, no, sa pilabog ka mga balita makaswing ka to para makuha ta gid sing exact nga footage ining sunog dira sa sa main kung kasi ito the main transformer, substation dira ang poste sa main Seneco naton, Bumukarla. Yes, Bombo Dennis, ani naton, no, checkero naton kung kamusta gid lang area kag kung ano gid ang rason na Bombo Dennis kung nagalupok ako nagsunog ini nga poste Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, duwa ang pilason sa nagaluntad nga aksidente sa may Barangay Buenavista, Calatrava, Negros Occidental. Ang nagadala diri sa motorsiklo amo si Santi Tuazon, 20 anyos, kag residente sa Barangay San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Kag ang nabungkoan diri among kilala kay Jomar Lumanog, 20 anyos, residente sa Barangay Malatas, Calatrava, Negros Occidental.
So sa inisyal ng investigasyon, Bombo Dennis, sa along National Highway sa Barangay Buenavista, Calatrava, ang si Santi Tuazon nagadala ini siya sa iya sining motorsiklo, Bombo Dennis, ang hinali na lang nabungguan niya ining si Jomar Lumanog nga nagapungkuon sa may kilid sang truck, Bombo Dennis, nga parking. So gindala ini sila sa gilayon sa malapit nga hospital para sa nagakaigo nga pagbulong, Bombo Dennis. So samtang ang driver sang motorsiklo nga amo si Santi Tuazon, ini siya, Bombo Dennis, gin-pronounce ini siya nga dead on arrival, Bombo Dennis. Sigurti posible po ito ngayon po pangdan nga may tao dahil sa may kilid sang truck na karga sa tubo. Yes, Bombo Dennis, kaya ang truck diri loaded, kagang isa diri nga biktima nga pilason, bali nagapungpo ini siya sa kilid. So dako pa man, Bombo Dennis, ang space sa isa ka lane, pero kay siguro makita naton, Bombo Dennis, ang area do lagid sang suga sa pihak nga dalan o kung wala sang street light, siguro sa madulom man bala, Bombo Dennis, tungod man nga madulom hindi na talupangdan man, Bombo Dennis. Karon na aton sini nga iga-follow up sa kapulisan sa Calatrava Municipal Police Station, Bombo Dennis. Samtang duwa ka mga senior citizen nga mga babayi ang ginserbihan sa warrant of arrest sa area sa Escalante City, Bombo Dennis. Kagang duwa diri ka mga senior citizen amo ang ginkilala kanday Remedios Verdensen, 54 anyos, residente sa Barangay Buenavista, kag si Charity Dumdum, 53 anyos, kag ini sila, Bombo Dennis, ang ila sining ginapangatubang kaso amo ang kidnapping kag serious illegal detention, Bombo Dennis. So sa subong yari ini sila sa kustodiya sa Escalante City Police Station for proper disposition. May bilawan tani guro mo makala karon nung sa likod sinadiri nga kidnapping and serious illegal detention ang kaso sining duwa pa senior citizen pa rin bumukala ka mga babae pa, hindi ba? Yes, Bombo Dennis, kag ini sila ginrekomendahan sa ako na wala sang bill nga ginrekomendar sa duwa ni ka mga senior citizen, Bombo Dennis. Sige, palapto na ko na sa may Escalante City. Yes, Bombo Dennis. Okay, Bombo Carla? Bombo Dennis, sa may nag-report gikan sa patrol, yun si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damog salamat, Bombo Carla, may defensor. Dugang pagkinig mga balita, daw Bombo Carla sing kagahon, agpalagad siya patutunan Bombo Reports first edition. Terbiya mo ni Guro nga daw lapad sang area nga nag-burnout sing kagahon bago sining pagkasunog sang poste, no? Sang kuryente dira sa may substation, no? Sang Seneco sa may barangay 35, no? Sining sudad sa Bacolod, gilabot patungina sa Silaying. Aga pa, alauna ang pagtigpo iya sang supply sing kuryente. So di may portion pa karon, pila pa ka portion presente sa dalan niya sang San Juan, nga wala pa sa supply sa kuryente until sining mga tinion. Okay, nanti mo na sa para kita permi, para bla dita mag buron-buron ko magbanat mo tinapurnada man tong mga gidos-gios natin mga kuturan nila sa may public plaza. Kinakit yung mga launa mo na, daw damo pa na tao sa atong plaza dira, damo pa na nagatungging pasemente nga ti kwan sumudan, way klase, way trabaho, damo kinulagaw gabi, ganun kita gano'n pulo pornada, takon na nag-burnout, no? Bangod sa sining insidente, nga pagkasunog sang poste, possibility base may transformer pag nga napiktuan, dira iya sa may substation, sa Seneco, sa barangay 35 sining sudad ya sa Bacolod. 26 minutos na nakaligan stock na alas 5 sa agan. Tapos kita magtakboy sa aton sining station sa may Bumuradyo Bacolod, Lilo, kagaton nga mga station sa mga Western Visayas. Kahapon ba magabinan ang ato sining original director sa DSWD, si Director Carmelo Nochete,
nagapagawa sa iya ka statement na doon dumayo sa ligad nga Huwebes bla itong pupadulong naton sa may syudad si Mamaylan po sa ito gobernador tumanto si Yusek DSWD Undersecretary for Special Concern Yusek Bilma Cabrera kag of course ang mayor sa Himamaylan, Mayor Tongson, Congressman Dinoy Yulo sa Quinto Distrito, kag of course si DSWD Regional Director Carmelo Nochete. Itong mga media nga wala gid pasulod sa evacuation center da sa may barangay 1 sudad sa Himamaylan kay didto naos ining pila ka mga evacuees sining enkwentro sa militar kag NPA dito sa may area sa barangay Karabalan, Kabadyangan kag sa barangay 3 nga may mga evacuees. Ti anong purpose nga di pasudlo na media sa evacuation center? Hadlok ka mo interviewon para mabalaan kung anong sitwasyon nila. Ang purpose mo mabalaan kung anong sitwasyon. Ti isang dito mismo gipamangkot amon si Director Carmelo Nochete nga tiway sa kuno idea ko sino to nagmando nga hindi pagpasudlo ng media sa evacuation center. Sa uli may mga impormasyon ka ko at ang militar gapanginwala na sunod si kay General Pasaporte wala si order nga hindi pagpasudlo ng media sa evacuation center, hindi pagpa-interview ang mga evacuees. Di ba impormasyon nga doon sa national kuno order. Di mayo man ni kay kahapon sa statement po Director Carmelo Nochete, ginpahayag niya. Hindi wala yung ginamrian ng media, may interview iya sa mga evacuees. Di anong purpose nga ginsira nyo? Nga di pasudlo ng media sa evacuation center kaya di sunod sa statement kapon ni Director Nochete sa DSWD nga niya ti ginaprotehihan namon ang ang welfare sa mga minor. Kaya ti may ara ka kasuguan nga nagaprohiber naghatag sa protection sa ato sini minor. Okay na, kaya hindi niya media. Balaan ta naman na nga kung na minor kag kun di gaway ta na kung magwa gyud na mga pictures minor ginabutang ganin na tabo ng itsura. Kaya hindi man ta tinga sa minor kay mo interview din sa maginikanan nga toto kung kamusta ila sin sitwasyon. Ano ginadlokan ito magsulod media? Basta makitaan nga hindi namin ila sitwasyon. Tiblagatikal ka mo since the day one bastante mga bulig ta ginhatag sa aton gobyerno sa aton DSWD sini mga evacuees. Tingin doon hadlok pa mo pasunod si media. Ano nadlokan nyo to Nung nadlokan nyo makitaan ka ba lang si media nga hindi mo interview to sa mga evacuees di pasunod media. Hindi iya puloy yung mga media na kadto ito. Anong ikadlokan nila? Hindi pa sudlon, hindi pa pagkuha ng video, hindi pa pwede makakuha ng picture. Hindi na nag-abot man to sila ang mga opisyalis to sa DSWD, nakakuha ng video, nakakuha ng picture. Kasi hindi sila gusto mabukuha sa picture kay video, kaway pa tato ka DSWD? Manang purpose ito? Tinong purpose, hindi pa sudlon na. Ngayon ba nyo ito hindi pa sudlon sa evacuation center? Para hindi ma-interview? Isa doon, hindi pa naman chindi sa mga insyas na atong sili gobyerno. Ginatutukan to na gani, pero balaan ta kung anong problema, kung ano ang intense ang bulig ginhatag sa atong natungdan ng insyas ng gobyerno. Tika kung di po ito makoto, kung paano ito balaan nga namin kasi bulig ginhatag ito? Paano ito balaan nga palpak galing ginhatag ito yung bulig? Ano bala? Isa doon mga into, maning pila naton ka mga lider sa insyas ng gobyerno. Though hindi mo na mabalanaw, kasi hindi mo ng media kung ano ang limitasyon, ano ang bawal. Di okay na, hindi na pwede, kahit minor. Kalamo ito sa winikanan, may mga legal aid sa itong atoto nga pwede yung pamangkot. Oy, kamusta ka mo din? Kamusta ang bulig nyo? At imayo man na. Since day one, namin namon sitwasyon di, huwag kami bayaan sa DSWD, huwag kami balaan sa gobyerno. Koti, okay. Ano ginahadlok nyo, ano ginatago nyo itong hindi po sulod media? Ano sabaran ka mo sa media? Manang punto natin,
Ti isa daw di mo balaan kung ano, anay na bulabog na ti man guluwa man sila. Pero sa ngoybis nga aga to do mga into nagbalantay to sa evacuation center. Hindi iba po kuhaan video, di ba picture? Bawal ko no bawal. Hasta lang sa gate. Hasta lang to sa gate na makatapo iya sang media mga kibanan. Ti kapon ang statement ni Director Nochete nga wala ko nang ginabawalan. Ti anong purpose? Nga may mga restriction lang nga ginapatuman kay ti nila mga minor, may mga minor di edad dito sa sulod ng evacuation center. Ti ko na mo na punto, wala na problema. Hindi mo lang media kung anong mga restriction dira. Kabalo na iya kung media. Sige, may mga balita pa nga bubado. Media, ito naman hinambit ng mga ngalan. Kahit kaya baluman na sing restriction. May kasuguan mga prohiber. Di kasabla daw, doon yung paktan ko daw, pila na ito ng kainsa sa gobyerno. Mga kaangay, sini gusto tayo baluan ng sitwasyon. Daw ginabawalan, kung saan mo nagabalisihan ka mo kay, bawalan yung media ang mag-interview. Paano ito balaan na ako namin bulig ginhatag nito? Or how siyang bulig ginhatag ito sa mga utod na ton? Hindi ko magtikal ka mo, bastante, why problema? Damo bulig. Ti paano ito balaan? Ginhambal ni Matuog kung hindi. Kung ang ginabuligan nyo, hindi ito mapangkot kung anong sitwasyon nila. Ito mo nagkasa nga daw, kusa di ba ni Ainsya to si gobyerno pa ni mga lideres bla simo daw kakuha na kaya aras na sa pwesto daw sa sino na sila ya takboy tanaya sa aton Radio Bacolod. Yes, good morning Bombo Donay, good morning Western Visayas. Ari din lang ko namon ka mga nagapaunay ang mga balita lokal diri sa Bacolod sa Bacolod ka probinsya sa Negros na Bloque na agapaw. Wala pala 4 sang kagahan Bombo Donay, Bombo Western Visayas sa naman niya kabiklo accidents ko naman na ka tawo ang nabungguan sa isa iya kapribadong salakyan mismo diri sa tubangan niya sa stasyon nato no diri sa Bombo Radio Bacolod sa may dalan sa Lacson area sang Mandalagan ti konsyos mo matagina ang biktima galin sa isa kalimnan kay diskuhan diri sa tubangan sa atong studio matabok tani para puli na kaya sa lakyan ginbilin din sa Piakman skilid sa atong studio na bungguan sa pribado nga pick-up sa ipamangkot ining driver sa pick-up nga nakabunggo ining si certain Aurelio Gonzaga taga Barangay Bata ting rason niya nasugata iya ko ng isa ka salakyan nga tuman kasilaw sang suga muto yung matulpangdan nga may gatabok kari sa pedestrian lane nga amo ning nabungguan niya tiya mo ginahambal ko paga pa sining ko ini mga gapadayaw bala nga mga tag-iyas ang salakyan nga mga gwapo, malahalon, nga ginabutangan sa mga unauthorized nga mga accessories, especially ni mga masilaw nga suga, nga tayo mo na dapat pang tutukan kapag dakpon sa LTO, sang kapulisan kung magkandak sa mga checkpoint, kasi ko tini mga masanag nga mga fog light nagatuga, sang sang delikado sa dalanon tuga sang aksidente ito ba man ining biktima nga si Ricky Lampernes conscious man siya kaina kagindala na sa isa ka pribadong bulungan diri iya sa may syudad sa Bacolod. Tuga pa ginamon diri nga mabalita lokal kahapon si Governor Renewable Action ang paggawa na sa memorandum order nga nagadumili, nagaban sa pagpasulod diri sa probinsya sa Negros Oriental sa mga buhi nga baboy, karne sang baboy, mga processed pork products, kag mga pagkaon nga may ara sang ingredients sang karne sang baboy gikan dira sa isla sang Panay kag sa probinsya sang Guimaras, kay tibalan ka pondera Bombo kung sa tinikdan nila sang Huwebes na maranda sa suspected pamalang ito sunod dira sa Iloilo Provincial Bet nga suspected ESF case dayalin sa may Uton, Iloilo. So bilang niya precautionary measures sa amon diri probinsya amon naging pag-akapon nga memorandum order ni Governor Lacson kag mismo nga amon diri ESF Task Force
Negros Occidental gimanduan man sa gobernador nga hugton pagid ang pagbantay sa amon de mga entry points, airport, seaport namon sining mga nagadalala sa mga pork products especialmente halindira sa Guimaras kag isla sang Panay kay sa amon sa Negros sa Bombodon Ibomboy sa Visayas. Since ka naglupok ang kaso sa ESF dito sa Luzon, until now ESF free ang probinsya sa Negros Occidental. Kaya ginaproteksyonan namon de amon nga millions of pesos nga worth sang hog industry kadamo kami diya sa mga manusagod sing baboy. Pasimente dako namon de nga mga hog raiser, mga backyard, mga ara blagat sa lagod tag 5 bilog, pulo lang bilog. Ang ating mo na sigapon niya bastante kami sa supply ya sang karne sa baboy especially sining maabot ya nga holiday season. So mga ginabisuhan namon ding mga mga taga-dira sa inyo, base maskarada sa buong Momodone, singko base magkadto sa Las Bacolod, magdala sila sa paborito nila ang ng pasalubong dang asyupaw, halindira si Luilo, kay iban pagid nga mga produkto ko dabi, mga chorizo ko narda, base dalon na din sa Negros Bacolod, bauti dra pa lang niya sa aton nga Bridco Port, da pa lang sa Pantalan, hindi na kinang kay iga dumili gina, konfiskahon, or ipabalik, dira iya sa Panay o sa Guimaras, ining mga karne iya sang baboy or pork products. Muna kami kaon kestekto dira iya sa may probinsya sa Negros Occidental. Kag of course dugang paginamon diri nga mga balita iya sa may palibot iya sa nga probinsya kun duman sa itong tiliktan nga ibes bala bombo sa Visayas nag-alboroto din mga membro sa media bangod ulain pasulod iya sa evacuation center dito sa may syudad sa Mamaylan, especially sa may evacuation center sa Barangay 1 kay din na house ang pila ka mga evacuees tong inanaway bala tong enkwentro na ito sa army ka NPA sa may Barangay Karabalan sa Mamaylan nga sobra na sa semana dito mo damo kami di evacuees nag-abot diri si USEC for special concerns ang DSWD si USEC Belma Cabrera sa syudad sa Mamaylan sa itong Webes romanton abon gobernador. Of course, ang regional director sa DSWD, si Carmelo Nochete, para magpatigayon sa briefing. Tinagbisita sila to iya sa isa sa mga 18 evacuation center, ng Barangay 1 dira, sa may proper sa Sulat Mamaylan, nga may mga sobra to 200 ka mga evacuees. Ay, ang guwa to sa media, daw kwan lang niya, daw tawo-tawo, hindi na ipapagiway naging pasugtan nga magsulod sa evacuation center. Tinag-alboroto to mga media, presemente mga na-assign sa provincial capital. Anong rason? Hadlok sa interview ng mga evacuees doon. Kamustang senaryo, kamustang sitwasyon, kamustang patipan sila sa DSWD. Tikapo si Director Rochete nagpagawa sa isa kapayag nga niya way na mo niya gindubilian ng media nga mag-interview sa mga evacuees sila niya ginaproteksyonan lang kuno ang interesto sa mga minor de edad. Of course may mga minor de edad ito kasi pinamilya ito yung nag-evacuate amo nang rason niya nga ginaproteksyonan lang kuno ang interes sa mga minor nga biktima sining armed conflict ko daw kalayo man ay nga rason nga may istorya ko tingin mo sa mata ko sa mga nanay iti ulang oy kamustak mo de mayang pagatipan sa inyo sa DSWD kung may ginatago sila yang kamalamalahan to nga daw hadlok sila nga mag-slow to media ka mag-interview sa nabulabog to manusabat kapon ni Regional Director Rochete niya anytime pwede maka-interview ko galing kasi nga ginaproteksyonan nila ang mga minor de edad sinigyo ko hindi mo ng media sa mga restriction di nga ma-interview ko mo sa minor ko tiyarang nanay minor ko sa di pagani kaya ka-explicar sa instruksyon sang sitwasyon ko tiyarang tigulang ara mga legal age nga mag-explicar ito daw padayaw kung palagpat niya ang ilay ang pag-band pag dumili si media nga makasulod sa evacuation center.
Bombo Doni, Bombo Western Visayas, sa puna nga pauna amon nga mabalita diri sa probinsya sa Negros Oriental kag syudad sa Bacolod. Bombo Doni. Manamugin nga salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsak taman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka, good morning Kalibo. Welcome man ka, good morning Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagkuhan namon nga mga balita diri sa amon sa may banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag kabugusan nga probinsya sa Ngaklan. Kun dito sa may Negros Occidental nagpagawa sila memorandum sa pagbawal sa pagsulod sang ini nga mga produktong baboy, no? Diri sa amon kahapon nagpagawa executive order ang amon diri nga gobernador nga nagabawal man sang pagpasulod sang sini nga mga baboy kag swine products diri sa amon nga may probinsya sa Ngaklan. Ini sandig Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas sa executive order number 45 nga permado sa amon nga gobernador kay Governor Jose Enrique Miraflores bilang makabig ini nga preemptive measure may kang tanan sa ginapabutyag nga kaso dira sang African swine fever dira sa probinsya sang Iloilo. Base sa nasambitan nga executive order, ginabawal ang pagsulod sa probinsya sa Ngaklan sa buhi nga baboy o kunini nga live weight, mga karne nga baboy, mga hilaw o processed pork products diri sa amon nga probinsya sa Ngaklan. Di magabutang na sang ini nga border checkpoint sang amon diri nga taga Office of the Provincial Veterinarian sa may bahin sa Banwa sang Altavas kag diri sa may Barangay Katiklan sa Banwa sang Malaya. Pero ginapabutyag man diri sa executive order nga ginapasugtan ang pagbiyahe sang mga baboy pagwa no diri sa amon nga may probinsya sa Ngaklan sa kondisyon nga kinahanglan to i-disinfect kag magaagi sa ginatawag nga downtime pagkatapos sang biyahe ang ginkargahan sang baboy antes nga makabalik ang ini nga mga tracking or ang ini nga mga bihikulo nga nagdeliver sang mga baboy. Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may banwa man sang Kalibo, may yara tanan ka bilugan nga 68 tanan ka mga kiluhan. Pao sang amon nga Kalibo Public Market ang ginpang wasak, ginpang maso. Ginapabutyag para hindi na magamit pa, ginawasak, ginsamad sang amon nga local government unit, particular sa tagdumalahan sang amon nga Kalibo Public Market, ang ini nga mga depektibo nga kiluhan nga nakumpiska no sang mga nagliligad nga mga binulan umpisa Hulyo tubtob Oktubre kay man ini ang ginapabutyag masami nga reklamo sang amon diri nga mga tagbumalakal nga nagapangdaya sa kilo no diri sa amon nga may public market. Mostly sa mga nadakpan, Bombo Radio Western Visayas sa may bahin sang amon diri nga fish section sang Kalibo Public Market. Kag may mga na-interview kami diri nga ginapabutyag nangin biktima no. Mayo lang kay mayara timbangan bala or kiluhan dira sa Gua, timbangan ng bayan kun sa diin ginatimbang to nila kun kisa kulang 2 ka guhit, may kisa kulang 1 ka guhit. Kag syempre ginamanduan man ang ini nga mga nakumpiskahan sang sini nga mga kiluhan nga mag-shift na sa digital nga kiluhan. Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita, update man Bombo Radio Western Visayas sa sini nga natabo nga sunog sang nagligad tong adlaw dito sa may bahin sa may isla sang Boracay. Tinagpagawa na sang damage report ang amon diri nga Bureau of Fire Protection Boracay kung sa diin initial damage report nagalabot sa 433,000 pesos ang danyos nga ginaywan sa nasambitan nga sunog. Pero ginpayag sang isa nga nagapanag-iya sa sini nga boarding house nga si Federico Vizca nga nagalabot sa 2 million pesos ang kabilugan nga danyos ang iya to nga balay. Kaling wala pa to niya na plastar kag na blatter no kag wala pa ma-consolidate sa amon diri nga BFP Boracay. Kag siya man to ang nakaangkon sa sini nga first degree burn no matapos to nga wala makagwa no insigida sa iya to nga boarding house.
Amo ni so far mga balita namon diri sa may Banwa sang Kalibo, Isla sang Boracay, kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo. Sa taman ng Bombo Radio Rojas, welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri mga balita sa sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Kasubong gani sa may Bacolod kag sa may Aklan, diri man sa amon sa Capiz, Bombo Doni. Nagpagwa man sa Executive Order number 29 series 2022 si Governor Frederico Otto Castro may kangtanan sa patigayon sa border checkpoint o kung ang ang pag-implementar sang border checkpoint pansamon mga tulunan kay agod nga hindi maglusutan sining mga baboy or kanisang baboy freshman or frozen halin dira sa may bahin sang Iloilo padulong diri sa Capiz. Ginamantuan man diri ang ASF task force namon kati hugton gid no ang pag-checkar sa sining mga baboy nga nagahalin dira sa probinsya sang Iloilo. Hindi matapos gani nga nakasaad diri sa Executive Order number 29 series of 2022 nga naggagwa sa blood sample sang baboy dira sa may bahin sang Utong Iloilo nga positive ginapayag diri sa executive order nga positive sa ASF. Sa dugang namon diri nga balita, update sini nga principal nga ginareklamo sa PTA dira sa may bahin sang Yusay Consing Feliciano Yusay Consing National High School kon former Kabog-Kabog National High School sa Banwa sang President Rojas kung sariin ang principal diri amo si Dr. Quinto Tagok Jr. Ginreklamo ini siya sa PTA, nagpadala sang sulat ang PTA pakadulong sa NBI Capiz agod nga paimbestigahan ang ginaaligar anomalya no nga ginahimo sang principal. Kagahapon nagsabat diri si Dr. Tagok Jr. nga suno sa iya wala tanan sang kamatuoran ang mga ginapanghaboy sa iya kag may posibilidad kaging gamit lang ining PTA ang PTA president nga sang mga manunudlo man nga yara sa likod sang ginareklamo sa iya or himo-himo gid lamang sang PTA president ang mga alegasyon batok sa iya. Kahapon man nagpatigayon diri ang Bureau of Fire Protection Capiz road show kon ang ituyo sini amo nga mapaintindi sa mga pamatan-on nga target nila ang fire safety and consciousness. Ini matapos nga dito gani sunod diri sa kahapon sa kay Regional Director sa Bureau of Fire Protection si Chief Superintendent Jerry Candido nagpahayag sini nga ini matapos nga natabo dito sa may bahin sang Dumangkas dira sa may Iloilo nga may duha dira ka kabuhi sa pamatan-on ang nadula tungod gid lamang sa sunog nga wala sila makagwa sila nga panimalay bisan pa tuod nga tigamay na to ila balay wala sila makagwa kay natulugan sila diri nga ginatipon kahapon ang mga kabataan mga pamatan-on agud nga explain sila hatagan sila sang ihibalo para nga makalikaw sa sunog. Amo lang ang mga balita diri sa amon sa syudad sa Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas. Diri naman sa amon sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Tao makahambal na ako ni sinisang sana all. Pariyo dara sa inyo sa Bacolod, Rojas kag Kalibo. Ang inyo idara nga mga local at chief executive sa inyo sini nga mga gobernador nag-issue na sa nga mga memorandum order, executive order sa kuna paano i-address ang ining suspected African swine fever nga case diri sa Maya probinsya sang Iloilo. Pero diri sa probinsya sang Iloilo nga diri mismo ang ginakangawaan karon nga mayara sang ASF gapahangin pa yang amon nga gobernador di si Iloilo Governor Arthur Defensora Jr. nami pa yang puro panihol niya diri subong kay way pa sa mag-inisyo nga memorandum order o kon executive order kapareho dira sa inyo sa may Negros Capiz kag sumuman sa may Aklan kung anong himuon sa nga amon diri nga mga pubuluyo kag sa mga hog races namon diri kag sa mga industriya nga nagasalig sa baboy. Kay even ang amon diri nga Department of Agriculture hasta subong hindi pa ya makapagwa sang patod gid nga statement kon bala ang ginpadala dito nga blood sample sa may area iya sang Bureau of Animal Industry kuha dito sa mga baboy nga nagkalamatay sa may Banwa sang Utong Iloilo ang kumpirmado gid man sa may African swine fever pero kapon nagsalingisag diri kami
kay ang isa ka body under sa Department of Agriculture, ang Regional Agriculture and Fishery Council, nagpagwa sang resolusyon. Sa ila sini nga resolusyon, ginmention nila nga kumpirmado na kuno ang ining kaso sang ASF diri sa probinsya sang Iloilo. That's why nga nag-recommend ini sila nga magpatuman sang no movement anay sang mga baboy within 50 kilometers radius halin sa may banwa sang Uton, Iloilo. Ang ginakabig siniya diri karon nga infected zone, di maghambal kita yang 50 kilometer radius halin sa may banwa sang Uton, Iloilo. Di damo nga mga kabanwahanan kag distrito mangin ang syudad sang Iloilo sa kupon sini diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Pero ang Department of Agriculture Western Visayas gid nagpagwa nga sila nila hindi pa niya sang kumpirmado. Di karon ginapabawi ni Governor Defensor ining RAFC resolution kay waay iya ini sang nagakaigo nga basihan kun balati ano gid ang status namo nya karon diri sa may probinsya sang Iloilo pagabot sa pamahog sang African swine fever. Mayo iya dara sa inyo sa kapis sa Bomborita, Bomboradjo Rojas kay sa executive order yan ni Governor Otto Castro ginmention gid diri, no, nga ang National Animal Disease and Diagnostic Laboratory sang Bureau of Animal Industry, Department of Agriculture confirm na nga positive ang ASF diri sa probinsya sang Iloilo. Mayo pasigub oto may source iya sila dito sa may National Animal Disease and Diagnostic Laboratory nga kabalo sila or kabalo kamo dra sang resulta na sang blood test diri sa amon. Way gid sa may nakahutik diri haw abi palihog dra Bomborita sa kay guboto pahutiki abi sa iya ang amon diri nga gobernador kay lipong pa yang gobernador namon de. Alang-alan akon sini nga tiyempo, by the way, sa bilog sini nga Panay Island gali may total blackout, hindi pa karon mapaatag sang NGCP kung ano gid ang ining resulta sini or ang gintunaan sang sini nga nasamitan niya karon nga blackout sa aton sini nga mga kabombo. Madamo gyud nga salamat sa aton sini nga mga sister stations sa Bombo Alright, Radio. thank you so much man sa aton yung mga sister